Mga puso, agad mahibaluan ang matuon niya sa ng Iloilo City Government Employees Multipurpose Cooperative. Isa ka ad hoc committee ang gindihon para magpatigayon sa audit. Mga puso, ini ang ginabugusan sa mga representante na gikan sa City Legal Office, Accounting Office, kag GSO kag General Services Office. Sang damlag lang natukiban ang dalag ko ng mga loan sang pinaka-opisyal sa co-op. Sa kabugusan, nagdangat sa 23.7 million pesos ang kantidad nga ginutang. Gani ang pila ka miyembro nagakangawa sa palabuton sang ila investment. Sang Lunes, ang isyu ang gintalakay sa Legislative Inquiry sang Iloilo City Council. Ini ang ginabi-abi sa mga miyembro sang co-op kag silang nagasalig nga matadlong na ang mga proseso. Kung kampante, makasubong kay tungod ka ang trust ang nakon is ara man ang mga attorney nga magbulig sa amon at the same time ang lang gid namon nga tani mauli lang gid ang amon nga capital share tapos mabalik sa Mayo nga ang co-op namon. Ang importante is ang gid sila nga serbisyong totoo, tapat at totoo. Ang na siya kasi ang mga nabilinda ang members is nagsalig liwat sa cooperative. Muna lang na ako, mapangadi na lang kita, bulig ta na lang mapre sila nga makabangon.